Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pitsa 14 na bulan sa Hunyo tuig 2022. Anano naman ang mga balita kag isyo nga aton talakayon para karon nga aga. Pagsukso kuno sa pismas dapat hindi mandatory. Presidente Rodrigo Duterte nangabay sa iya anak Sara Duterte nya anak luwasa ang kabataan sa illegal nga druga. Subong driver's holiday, eleksyon sa barangay. Pila ini sa aton tagaan igtalupangod karon nga aga. Ini mga balita kag isyo idulong sa aton sang Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastic. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:37. Unahon tani nag-init ang face mask. Ang sinabtanay sang gobernador sang Cebu, subong man ang DILG kag ang pila ka mga nagapanguna nga personalidad sa departamento sang ikaayong lawas. Pati kapulisan nag-intana, pating hipis niya, hindi ka mo magsuksok face mask, resign ka mo. Bangod sini, may pila ka mga nagtuluhaw nga mga opinyon. Isa dire, amo si Senador Coco Pimentel III. Siling niya, tagaan taman sang respeto ang local autonomy. Kay ang gobernador sang Cebu, mas nakahibalo siya kung ano ang nagakabagay sa iya probinsya. Kay dira sige star mo gobernador na siya o kung alkalde ka man sa isa ka syudad kag banwa, hindi lang nga tagaan ta autonomiya, tagaan ta sila sang digwa nga makadesisyon sa ila kaugalingon nga lugar. Siling gani ni Pimentel ang dapat optional ang pagsuksok sang face mask. Siling niya ang dapat ang Agency Task Force dapat maghatag man update sa pagsuksok sang face man niya subong daw wala naman sang dapat pa kakulbaan. So ang order nga pagsuksok sang face mask dapat ihatag ini ang ligwa sa mga mayor kag gobernador sang isa ka lugar. Inang mas nakahibalo bala sila sa kahimtangan sang ila sini pumuluyo. Pero sa nasiling ko na, dapat ang magsuksok face mask, pasuksokon lang. Hindi mandatory ang buot ko silingon. Maayo man ang tuyo mong, wala ba siyang malain na tuyo ang gobernador, subong man ang departamento sang ikaayong lawas, kag ang DILG, daw kulang na nimo sang komunikasyon para sa akon. Ang isyo ko tani wala ini magdako kon insigida may komunikasyon kadamo sang alagyan nga komunikasyon, may mga cellphone kag iban pa moderno na subong. Hapos gilang na
ang DILG kumo siya ang ara sa ibabaw tawgan niya ang gobernador ano ini pwede tani hambalan pwede tani medyo pulo panaugon jutay ang mando tinagwa na ho nangin issue na siya sa media sa tanan-tanan issue na ang face mask nga dapat kung tani pwede lang ini nga hambalan kag pungkuan sang DILG Departamento sang Ikayong Lawas plus Gobernador sang Cebu nga si Garcia. Nga hindi na magdangat pa sa pila ka mga isyuhanay, pitkanay, tinaga. Hindi ba lang nga nagsiling man ang IETF kag iban nga mga opisyal nga dapat kahibalo ang local government unit kahibalo sila kung anong nagakatabo sila probinsya kag syudad kag kinahanglan may ara sila kaugalingon nga mga desisyon. Nagdesisyon lang ang gobernador damo na chichiburotse daw kadako ni gid nga isyo nga pwede man lang nila pungkuan kagambalan naglain pa daw may pitkanay pa sugilanon daw hindi amo hambalin nyo pungkuin nyo kadyutay kung tani sini nga isyo ginapadako ninyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 41. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga plastic nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga maapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdum nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte sa iya anak nga amo ang mangin Education Secretary kag mangin Vice Presidente nya Inday Sara. Abi niya at ipanagid ang kabataan na proteksyonigid sila batok sa illegal nga druga. Nya kon hindi na ako presidente, manaog na ako sa Hunyo, kapangabay ako, Inday, nga proteksyonigid ang mga estudyante. Kaya man niya, education secretary ka, kinanglan niya, bantayan mo gid ang mga estudyante, mangin makaluluoy sila, kon malulun sila sa druga. May paapas pa si Presidente Rodrigo Duterte. Nya ginapaandaman ta kamo nga bisan ordinaryo na ako nga pumuluyo kon mamonitor ko nga naga-intra kamo sa druga, gobernador kaman, mayor kaman, opisyal kaman sang gobyerno, nya patihan nyo ko. Kadtuan ta kamo, kundiin man kamo nga lugar, kag kundiin man ikaw nagapuyo, kag hambalon ta ikaw, nga kung hindi ka maguntat, lutangon ko ikaw, o kung ako ang lutangon mo, o kung hangkaton ta kadruay. Bawdo taga Texas Nya tilang taon ta, kung sinong mapatay, ikaw o kung ako. Nya amo na ya, kaigting sa nga kung kampanya sa illegal nga druga. Puerte no? Manaog la sa pwesto sa Hunyo 30, puerte ang druga. Naglain pagid kay milyon-milyon na ang gasulod sa pungsod Pilipinas. So gapagot, gaalsang kilay ni Presidente Rodrigo Duterte. Nya testigin nyo ko, kay bisan diin ka nga lugar dire sa Pilipinas, kadtoon ta ikaw. Ang buot singon, nya pili ka lang. Akong malutang si mo, lutangon mo ako kung magdruhay kita. Patay kung patay. Purte Believe, amo na iya, si Presidente Rodrigo Duterte. Ang iya sinikampanya sa illegal nga druga, sila niya hindi magdulog, bisan mangin ordinaryo na ako nga pumuluyo sang pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Mabalik ako pagkatapos ini.
Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi Pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga plastic para ng traffic or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Lasay 55. Driver's holiday. Kagabi, gaginutok ang mga gasoline station. Pero kalabanan ang nagaginutok, mga pribado nga salakyan. Laka ako kagabi nakakita sa mga di pasahero nga salakyan. Of course, maintindihan naton nga ang ini mga pribado nga salakyan may mga sarang sa pangabuhi. Pwede sila makatugong full tank o kon pilaman ka kantidad nga mahimo magamit nila samtang padayon nga nagaibwal ang presyo sang gatong. Bangod sini, hindi ini malabot ya sang aton mga ordinaryo nga driver sa di pasahero nga salakyan kag sa taxi. Naintindihan tang balatyagon sang aton mga driver. Di kung pamatian ta si Jigo Malakad sang undok, siling nga may driver's holiday, buwas. May man ang driver's holiday, wala man pilitay, kung mabiyahe ka pwede man, kung hindi pwede man, kung magpahuway ka kado, hindi ka nagid makagwanta sang purti kasaka sang presyo sang gatong. Panawagan gani ni Malakad sa mga local government unit gagamiton ang calamity fund. Pero daw kadua-dua ako nga hindi ini magamit. Kay bangod ang calamity fund, ihimplo sa banwa kag syudad. Ginatigana ini sa mga calamity, bagyo o kung puerte nga lino, ginapurtigid ang panalasa sa bagyo nga puerting halit bala. Da kag magamit ang calamity fund. Dua-dua lang ko kung magamit ini sa problema sang aton mga driver. Kung pwede malang, kung ang local government unit, tugtan abi, sang kuwa, basi kung makadisgrasya sa kuwa, bla, DILG, kagiban pa, nga sa gobyerno. Pero kung ako abi, kung panagutan naman lang, sang aton lokal nga gobyerno kag national, nga may go signal, nga gamiton ang calamity fund para nga ihampol temporaryo sa problema sa mga driver nga hindi. Galing, kung hindi mapahanugutan sang national kag local government kag mag-aagi pa ni sa madamo pa nga mga diskusyon ang kuwa basi sulod bala nyati daw hindi na ya pwede o kung sino nga ahinsya sang gobyerno ang nagabantay sining calamity fund. Sana siling ko na kung pwede nga mahimo sang local government unit nga hindi kung wala sa vlog kag kun wala sa labton ang mga lokal nga opisyal. Ako ya 100% sugot ko kung amo ning problema subong nga ginalukdo sa aton mga driver. Action Radio Philippine Standard Time Lasay 58. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan.
Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga tinagaman amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po di ba medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang. Edisyon upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.